Yes, Bumbo RJ, no, mayong agagid, akong gid din na tagaan sa immediate action as full nga natabo sa ligan nga gabi, no, tungod mapasiguro naton ang safety sa aton mga especially sa aton mga patients, sa aton mga kabataan. Kasi kung lantaw naton nakita nga naman kung ano kadamol ang abuso bungara sa mga dalan, especially diri kita po man Bumbo RJ sa Bumbo munisipyo. Ako gid ang nagapanguna sa pag-execute sa flashing para lang ma-win-winan ang yabok o kon abo halin sa aton nga Mount Canlaon, no. Pero subong sige sa gihapon ang aton nga flashing operations para na hindi gid masyado ka yabok at itungod sa mainit na tiyempo. So ang yabok grabe gid. So halin pa na sa Mandayaw going down here sa Banwas ng Lacasliana sa proper, no. So subong same man ang Japon, may mga 11 kami ka family kag may 41 ka individual nga nasubong sa aton nga barangay James ang barangay Robles. Kag sige Japon ang amon nga pagpangatag sa face mask para sa aton pamuluyo. Ito subong may medyong may baho-baho nga asupre na subong ang nag-excess diri sa mga sa lakas diyan. So ako lang gid mambal ang Bumbo RJ nga dapat mangin kalma lang kita kag hindi lang kita magpanik. Kag kung mahimo akong gid ginabisuhan ang mga panimalay nga hindi anay magwa kung wala sila nagasuksok sa face mask para sa safety sang ilang lawas. Okay.